Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Radio Philippines Standard Time, impunto alas 5. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental, kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa ato mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 5:01 sa liwat na mayong hapon na naman. Syudad sa Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Luzon, Visayas kag Mindanao, inyo pala tuntunan Lunes tubtob Sabado. Action Reports After Edition. Sa mga adlaw, wala kita sa pizza 16 na sa bulan sa Enero tuwig 2020, year 2020. Webes, ikatatlong Webes, sang subong tuig 2020. Ang nagtubsok nga istorya sa sining bulan kag petsa, amo ang party sa baga, lungs kung sa mga English pa. Enero 16, 1981, sukat ika-39 katuig sa munggid nga adlaw, sang ang Lung Center of the Philippines, ang LCP, nga nagahatag sang serbisyo pang ikayong lawas. Ilabi na sa baga sang tawo kag pulmonary diseases. Ang ginpatukod sa syudad sang Quezon sang Santo Presidente nga si Ferdinand Marcos paagi sa Presidential Decree No. 1823. Ginainagurahan Enero 23, 1982. Ginakabig bilang isa ka tertiary level nga hospital. Una nga presidente kag direktor nga gindesignar amo si Anay Minister of Health kag prominenteng thoracic surgeon si Dr. Enrique M. Garcia. Apang sa wala ginlauman maka-aksyon si Dr. Garcia nagtaliwan sang Hunyo 1981 antes pa naman buksan ang amo sa nga sentro. Ang ining sentro ginasiling nga nang-invesyon kon handom sang Santo First Lady nga si Mrs. Imelda Marcos. Sumugod sang ginbuksan 1982, ang LCP ang nangin epektibo sa paghatag sang pulmonary care sa mga pasyente. Mayo 16, 1998, dumduman pa nato ni kay amo ning tuig maka-aksyon sa nag-umpisa kita sa patag sang pagwaragwag 1998. Wa ito ginapaabot maka-aksyon sa katrahedya na tabo sa LCP. Ang pagdabadabasang kalayo sa building sang Lung Center kag 80% sa hospital, building kag pasilidad upos kag tupok na tupok gid. Pagpungko ni Erap ako na Joseph Estrada bilang presidente sang Pilipinas, ginpangitaan sang pundo, ginpangitaan sang kwarta 200 milyones ka pesos para mabalik ang ining hospital. Marso 1, 1999 naman, liwat ginbuksan ang building kag naghatag sang basic services pareho sang 24-hour emergency room, laboratory, radiology, pharmacy services, inpatient kag outpatient consultation. Kamadamo pa
May duwa ka mga operating rooms kag intensive care unit akon ICU. Una sa balita, una sa aksyon. Subong ini nga center makaksyon may ara sang bed capacity nga 210. Subong nagaproseso nga makabakal sang state-of-the-art equipment kag facilities. Amo ning istorya nagtatag sa maragtas sang Pilipinas sa subong nga Enero 16 bulan kag petsa. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Sa nagabaling asunang nga mga pangulong dinilan una kita sa mga hinsang nga balita lokal. Shabu sa Bacolod nga isyo tinaga nga shabulized. Cooperate or die. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Amo ning pamahog kag pandam sa mga tawo o kon grupo nga padayon nagatransaksyon sa illegal nga droga nagpalain ini sang senaryo sa ginakilala bilang the City of Smiles nga Bacolod. Di ako Bacolod noon man taga syudad sang Bacolod gid kita. Pila ka oras ang nagligad sang magpabutyag sang iya pananawan kaga plano si Police Lieutenant Colonel Jove Espinido. Madamo sa Bacolod noon nakaksyon kag Negrosanon. Ang tumaas ang kilay, naggalamho, iba nagyuhom-yuhom. Maiban nga nagdayaw man sa nangin palayag ni Espinido. Ano ayhan ang masunod? Sin o naman na madakpan o kon mapugday? Mga drug personality. Ari pabaladre. Una sa balita, una sa aksyon. Sa probinsya naman nga istorya mga kaaksyon, si Acting Governor Ferrer may panibag-ong ayo sa mga parehon niya nga opisyal sa gobyerno, papanaog sa mga kabaranggayan, halin alkalde, vice-alkalde, konsihal, kapitan kag kagawad sang barangay, dapat magbinuligay hambal ni Ferrer sa kampanya agod mapasiguro nga hindi makalusot ang ginabiyahe nga illegal nga droga partikular ang shabu. Kabala sige-sige pagsulod sa Bacolod kay iban nga lugar sa Negros Occidental. Ang rason bangod hambal ni Negros Occidental Police Director Romeo Baleros budlay nga mabantayan ang paglusot sini bangod sa tuman kalapad nga may bayon, madamo nga puerto, madamo nga lagyan o kunlotsan ang iban gagamit pagani sa pribado nga baruto, masarangan na sa drug lord mo. Iban may barko, kag gina-timing ang mga inuras nga tawhay linong ning tinong-tinong lang dalagan sa tiyempo ha. Anong nga mga inuras na kagahon eh? Ang tulog ng mga kalabanan nga tao. Amo na sama sa mga kaaksyon, ginapalusot ang illegal nga droga kung tawhay na linong sitwasyon. Amo ng pagbiyahe, ining pribado nga baruto, may barko. Hambal naman ni Ferrer mga kaaksyon, hindi man mabasol ang mga kapulisan naton. Ang mga otoridad, pati ng mga taga Philippine Drug Enforcement Agency o kon PDEA, bangod kon Philippine National Police naman, ang ambalan jutay ang kanabuon sini. Kisige-sige man ang pang-recruit. Bot silingon makaksyon kulang ang puwersa. Ang ginatawag nga ratio 1:1,000 sa una pa ng ratio makabuni. Subong niya gani hambal ni Ferrer base kon 1:2,000 na. Una sa balita, una sa aksyon. Bot sa lingon, isa ka pulis ang ginamatayan ang ginaserbisyuhan nga tawo 2,000 kabilog. Paano na lamang ina masarangan? Kung hindi ini mahatagan sang kasulbaran nga ang shabu, mapaganahagan man lang kung pwede malang mapunggan kamatap na. Kag ang mga dalagko nga tao sa likod sila nga subong base kon hala lamang kabangirit na. Bangod permis sila magkapalusot. Ang gwa sila sa ulihi, base hindi lamang amakulod. Bangan sagan, nga isa sa mga syudad nga rampant o kon grabe ang pagdagsa sa illegal nga droga, kundi base sa ulihi,
bugos gid nga probinsya. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Lasing ko Jess Action Radio Philippines Standard Time total na munot ang inigaman ng ato sa ringa ang balita angot sa pulis sa kampanya nila batok sa illegal nga droga. Munuhon ko man istorya gapon pulis. Isingit ta ring istorya angot sa isa ka tagreklamo nga nagpangayo sa nga bulig sa isa ka police station. Bisan pa maka-aksyon nga lawig na ni ang mga nagligad nga adlaw simana. Natabo ini bulan sa Nobyembre 2019 pero ining tagreklamo maka-aksyon personal ini nga nagsaysay sang iya sini inagihan sa inyo sa aksyon kung anong natabo. Ang nagsaysay man kung anong iya sini inagihan sa pila ka mga pulis nga iya sirigin pangayuan sa mulig. Ang natabo maka-aksyon ining lalaki ni nadulaan sa kapin 30,000 ka pesos, makin mo yan. Kag cellphone nga ang bilis sa cellphone, lapit pa 20,000 pesos. Nagpulopungko sa isa kilimnan, nagpulopabugnaw, pagis duwa lamang kabutilya nga beer. Apang kibot na lamang ini maka-aksyon nga iya nga kwarta, pating cellphone, wala na. Nagdangop sa police station, apang imbes sa suno siyang buligan siya, ay siyang isuyaan paguro. Ang tanan niya agad panghambal doon di pa pagpatihan sang kapulisan. Ang reklamo sa isa katawo, mawalan na kung may kamaturan o kung wala, base sa isa nga hulag, base sa isa nga pinanghambal. Ining reklamo ni ako nagapati kung makaksyon nga may kamaturan, bago una best kilala tari. Pero natabo suno sa iya, nga daw pinabayaan lamang ni sa kaway sa balagin pamatian na. Ayaw ba lang humambal siya sa pulis nga bangod sa itsura mo na. Ano ka nakadala sa 30,000 pesos ka kwarta kag cellphone nga malahalon. Ining tagreklamo ni negosyante ni may negosyo ini. Ang cellphone kinatag ni bata siya. Bisan kunta naiging kadtuan na lamang ang lugar sa natabo ang pagkadula sang kwarta kag cellphone, wala gadyang kadtuan sang pulis suno sa reklamo. Ang guwa sining pulis nagtinamaran. Una sa balita, una sa aksyon. Ginawa nagkapaninguha maka-aksyon sang subong nga liderato sang PNP, Philippine National Police, nga magbalik ang 100% nga pagsalig sang publiko. Pero may ara gyapon galik nga mga salawayon, no? Kung sa mga kamatis pa sa sulod sang bakagla, dunot nga ang iban nga hindi dunot, nagakadalahig na lamang. Ang iban di man sa lawayon, pero galing may pagkatamaran lang ya. Una sa balita, una sa aksyon. Munohon ko bagid anatabo sa isa ka police station Dres Bacolod. Kadumdum kamo nga may isa ka estasyon sa pulis nga ang gate, ang presento, gate sa presento, ginkandaduhan para wala sa makasulod. Dumduman yun eh. Karong klaro nga nagapadlak bago nakuhaan picture sa pila ka mga media. Kakunta ni makuha sang balita pagi sa blatter entry. Mga alas 5 sang kagahon to. Ayaw bala na. Tani medyo yaw-yaman pag may time, no? Kaya nga, gin pa nakuhaan ang sweldo nyo. Tani gindugangan sweldo bulanan nyo. Balikan nyo man sang ayad-ayad nga serbisyo. Una sa balita, una sa aksyon. Hindi kay gindakuan ng bulanan nyo nga sweldo. Nagadalag ko pa inyo sa mga ulo. Hindi bantaran nga pulis, ha? Why kita nag-generalize na rin makaksyon damo kita pulis nga kilala nga maayaw ganyan magserbisyo, mapisan plus pasaligan pa. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Wala pa gani labot na natabo ka pagpalagyos pa 4 ka priso. Dumduman nyo pa gini. Maayaw lang kay nagsungka. Ato grabe ito kadako nga sala kag tuman ka makahuluya nga itabo to. Klaro yadto nga isa yadto kapag patumbaya sa duty sa mga naka-assign nga pulis sa estasyon. Kaning aton sinipaksyon. Di na pagdugangan pa. Di na maghalak padungol. Serbisyohi sang maayong mga tao nga mo nagapakaon kagamo ang nagapasweldo sa inyo. Klaro! Una sa balita, una sa aksyon.
Ano pagkiniba sa nga balita sa bahin sang lokal? Dumdum kamo sang pagpatay sa number 1 kagawad sa Barangay 2 nga si Romeo Canlas Jr. Ang kapulisan una na nga nag-ako nga nabudlayan sila sa pag-investigar sa mga kaangay sa nga kaso. Ting anom to nga ka mga tao nga nagbinulugay parang tirohon si Canlas. Why pagid sa may isa sang nakilala ang ato sa nga mga kapulisan. Una sa balita, una sa aksyon. Ang sabahin naman sang City Anti-Drug Program Coordinator nga si Montoyo, ginakabig niya nga positibo ang palayag kahapon ni Espinido angot sa sitwasyon sa illegal nga droga sa Bacolod. Balantayan na isip kita sa mga adlaw tubtob sa katapos ng bulan sa Enero. Balantayan ang mga ginpanghambal ni Espinido kag panawagan niya sa mga drug group nga pwede gid nga magkaistorya sa iya personal kag kung hindi magkooperar ang patay. Una sa balita, una sa aksyon. Coordinate or die. Pero ginaklaro ni Espinido nga ini mga kakapatay ni may mga rasunes. Iba nagbato sa operasyon sang kapulisan. Hindi man tuod pwede nga patsyon mo lang tao nga waay sang karason-rason. Sa bahin naman sa nga balita nasyonal kanabuon sa mga natapikan sang polio sa Pilipinas 16 na suno sa record sa nga Department of Health o DOH. Nagadugang 4 ka mga kaso umpisa sang gindeklarar ang outbreak sang September 2019. Ang duwali sa Maguindanao paryo lalaki edad 2 kag 3 tuig. Nakarecord man magka-aksyon ini nga kaso sa Research Institute of Tropical Medicine. May 2 ka tuig nga lalaki hala naman sa may Sultan Kudarat. Kag 3 ka tuig nga lalaki gihapon sa Quezon City may polio man. Puros lalaki ang ginaigo sang polio. May hilanat, may diarrhea, pagpananakit sang maskulo, kag pagpanangluya. Umamo sa dingging simptomas ang saning polio, no? Kadelikado, amo niyang pinakabudlay kontrahon ang masakit o konbalatian. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang kalamidad gadalasang paglupok sang Bulkan Taal, si Cavite 4th District Representative Elpidio Barzaga Jr. nanawagan sa Kamara na imbestigahan ang pag-responder sa gobyerno sa among trahedya bangod para sa iya. Kulang ang mga warnings ng inisyos publiko. Antes pa naman ang kalamidad. Ting Cavite, isa ini sa mga ginwaswasan sang halit sa paglupok sa Taal. Nag-file sang House Resolution number 643 ining siya Congressman Barzaga. Ang ambal ni Barzaga wala sang news, bulletins, o kon SMS alerts halin sa Feebox. Kaya man pa nga mga ahensya sang gobyerno sang ang Taal ang nagsugod sa pagpakita sang indikasyon sang volcanic activity sa Enero 12. Okay man nga panawagan sa kongresista. Pero dapat kuntani, unahon na pagbulig sa mga nahalitan. Antes diskusyonan kung na sino bala ang may kakulangan, taran nga tao hindi luyag sa anuman nga kalamidad. Ang isa pa nagakatabo sponsod nga basta gani may kalamidad o kontrahedya, dira nagakatukiban ang pila ka magkabaltahan. But silingon, pigaw kung laulang preparasyon. Kung pigaw, dapat ayuhon o kung tadlungon. Una sa balita, una sa aksyon. Na-mention kong Cavite. Grabe ang nagyan sa bungsang Cavite, pero sige gapon lusot sa illegal nga drogas Cavite to. Amon na halit sang kalamidad. May 6.8 million pesos nga suspected shabu paya nga na-recover ang ato sa otoridad sa buy-bust operation sa Cavite. Huwag ka pangilalang mga dugo-drogista. May trahedya kon kalamidad man nga nagkakatabo. Samtang sa bahay naman sang barangay Mancares, Banwasang Tarangan, Samar, may kapitan to mag-aksyon. Nabunan patay ang nakabuno sa iya, miyembro man lang niya sa pamilya ya. Una sa balita, una sa aksyon. Ang sa Taal volcanic eruption, subo kamay duha ng mga nagkalamatay, 82,000 ka mga tao ang gin-evacuate.
Ambal naman ni Senador Sherwin Gatchalian, ang kinahanglan subong sang Pilipinas 10 bilyones pesos nga supplemental budget para buligan ang Taal victim. Ano ba gini balita? Si Panelo may one-on-one interview naman sa kay Presidente Rodrigo Duterte. Itilevise ni sigurado makakson sa bahin sang government television San One Enero 22. Sa patag sa ginampang, medyo talalo pang doon makakson sa bahin sang NBA. Ang ginagabig pinakabakod sa mga team sa NBA, Los Angeles Lakers. Ara nakadaan si LeBron James. Ara pa ng taas nga si Anthony Davis. Ang grabing maskulo nga si sa kadabo sa mga star nga mga players ang Lakers. Pero enkwentro nilang Milwaukee Bucks, di sila perde sa Milwaukee Bucks. Pero grabing record ng kakson sa LA Lakers, siyam kahampang daog tanan winning streak nga ginatuwag. Pero kaina enkwentro nilang Orlando Magic. Why sila makadaog? Perde sila. Abi niyong score pila, isa lang punto. Isa lang ka puntos bansi sa Magic sa Lakers. 119, 118. Una sa balita, una sa aksyon. 521 Action Radio Philippines Standard Time. Mga Pangulong dinalan inyo na batian diri sa inyo sa nga palatuntunan Action Reports Afternoon Edition. Sigurado mga salakan kasi nung bali lang subong mo sa pila ka mga mayor nga dalanon sa Bacolod. Ang isa sa mga nagpalala sa trapiko, yun yung ginakot-kot bla dara sa areas dalom sang flyover bla. Hindi man siling nga hinay, pero pwede taning mapanasig na. Daw nagatabok ina nga maka-aksyon nagliko sa tunga-tunga sandalan mo ang pagkutkot yung ginabutan sa dalagko bilang mga tamurong. 522 hibalontang traffic situation sa Bacolod sa Patrol with Action John. Reports. Ay balikan ta bala Arisa. Traffic reports. Action John, please come in. Atensyon sa mga motorista nga gikan mga kaaksyon sa sur nga bahin sa surad sang Bacolod. Bagod mga kaaksyon na hindi ka madala gabi kalabay sa dala naman na Araneta padayon sa gyapon ng construction sang drainage mga kaaksyon sa mismo nga lugar. Buot sa ingon, tanan nga mga salakyan gikan sa luwas ng Metro Bacolod, particularmente na from south direction nga nagalabay magsamidra sa area sang dala magsay sa Araneta sa dalom ha. Hindi ka makaaksyon kalabay sa dalom sa may magsay sa Araneta kay ang bilog nga dalan na occupy o kanina gina-construct na siya. The best way nga pwede ka madra, pero pag labot mga kakson sa punta lapit sa may Golden Field, mag-right turn ang salakyan, lapos ka dito sulod sa Golden Field, abe, then lapos ka naman balik mga kakson sa Lacson Extension, or if katulto, pwede ka dara ka balik sa may area sa Magsaysay Avenue. Then sa tubang ka sa Bacolod City Police Office mga kakson diretso. Ang matabo sina from south, dire-diretso ka, ang paglaan din sa makalabot gid sa tunga-tunga sa flyover. Kung sa dalong ka naglabay, sa right side, may gamay na damakakson, o rather two lanes mo na ang lagyan dra, nga pwede ka dala ka right turn. Kaya kung mag-right turn ka na, dito ka na lapo sa Guaan, sa Golden Field, diri mo turn ka balik, dito makakson sa may Magsaysay Avenue. Kay ongoing na construction karon nga apon, kag iniman nagatuga sa moderate to heavy, tub heavy nga sitwasyon sa dalaga sa trapiko, karon naman nga hapon mga kakson. Samtang sa piyat mga salakyan naman gikan sa norte padulong sur, Magsaysay Araneta pon sa dalom sa gapon nga dalanon, mga kakson abisuman. One lane lamang malabyan sa mga motorista, kaya ang isa dira kadalan nga natapik no, Petro na 18 ginabi mismo sa may flyover ang ongoing pa sa gyapon ang construction mga kakson. Samtang sa pila naman ka mga mayor nga dalanon sa palibot sa surad sang Bacolod paglampuan sa flyover sa tubang dira sa isa ka mall mga kakson padulo naman sa area sa Lizares Araneta. Karon nga po magkabig lamang diri moderate heavy ang sitwasyon sa dalaga sa trapiko. Although nagasinumbalik gid man ang mga
po na noon pero hindi amo gid na kagotok kay hindi man amo nakalala ang sitwasyon sa dalagan sa trapiko. Pasalamat kita mga kaaksyon, no? Medyo tayo yun pa ang biyahe sa mga salakyan sa mga motorista karon gid lamang hapon. Samtang pagsulod naman diri sa downtown area. Experiencean gid ninyo karon hapon mga kaaksyon ang moderate to heavy, tubtob heavy nga sitwasyon sa dalagan sa trapiko sa area naman sang Lezar, Ernais Araneta o kung mas kilala sa ito nga dalan awing mga kaaksyon. Nagasinumbali na amat mga kaaksyon nagramo ang mga pasahero kalabanan mga estudyante bla sa nagusok sa Rental High School kag kasunod sini nagadamo mga di pasahero nga jeepney nga nagabiyahe karon nga po kag nagapagutok da naman sa tubang sa Negros Occidental High School. Ganabi sa mga motorista kung ikaw nagamana pribado nga salakyan temporaryo nga ipaiway ang paglabay mga kaaksyon sa dalan Araneta, particularmente na sa Ernais Araneta kung anti-Sorandra kalig diri sa Lizares Araneta mga kaaksyon. Kung nakalabot ka na Lizares Araneta, aton advice inyo, right turn ka para hindi ka di matamaan sa buto sa dalaga sa trapiko sa Araneta. Kung tuyo mo magkanto downtown area, pwede ka Japon ka right turn, balik ka diri sa area sa Lizares Lacson. Karon nga po na moderate to heavy lamang ang traffic situation, nagagana pang traffic traffic lights dira. Left turn ka dayon, paduna makaaksyon sa Lacson, pa norte ka direksyon sa Surad sa Bacolod, dire-diretso na pwede ka dira ka left turn paglabot mo ya sa area sa San Sebastian o kung pwede man gani magkaaksyon diri man sa Luzuriaga Lacson. Left turn ka dira kay tingin mo direksyon na dire-diretso na magkaaksyon sa area naman sang dalan o kung sa Plaza Publica or downtown area. Mga kaaksyon ang Burgos Lacson Kagalo Lacson karon nga po nakaabig naman diri nga moderate to heavy ang traffic situation. Ang medyo malalagi na sitwasyon sa trapiko ang ruta gikan diri sa reclamation area padulong didto sa may Burgos mga kaaksyon. But silingon from west going to east direction karon nga po medyo gahinay ang movement sa mga salakyan partikulamo ngadaan sa mga jeep nga galabay na diya home site downtown area shopping San Agustin dili na galabay mong Santa Fe mga kaaksyon ang volume sa mga salakyan na uman mo na nangadamo gid no diri sa area sa Burgos Lacson particularmente ang direction from west going to east. Ang east going to west manageable kay tiga buka na daya mga salakyan gikan sa Burgos. It's either madiretso sila pa reclamation area na direksyon or it's either mag-left turn sila pabalik sa Lacson mga kaaksyon. Paglabot sa Lacson, dry na build up ang traffic situation. Ang norte kabahin sa Surad sa Bacolod, ang Dalan Ramos Lacson, karon nga po light to moderate to moderate lamang ang sitwasyon sa dalagan sa trapiko. Ari lang, abiso sa dalan nga mga salakyan, mga nagamaneho sa single ka motorsiklo, hinahinay lang sa pagbiyahe, pagmaneho sa salakyan. Karon nga adlaw, mayara na pulo ka mga vehicle accident nga na-record ang bitaw kalabanan sa may bulbado diri makaaksyon mga single motorsiklo kag mga tricycle. Although hindi magitanan nakaangko na sa mga malala nga kapilasan, mayara lang minor injuries, mayara man nga damage sa property gid lamang pero ini kuno dapat man naton gid nga agaan sang atensyon para maganagan kay hindi na magdamo pamayo lang ni kun tubtob lang sa guba sa mga salakyan ang angkon. Ang problema diri kon mapilasan ang mga sakay kon mga nagabiyahe o kon nagamaneho rather mga kaaksyon. Aton pamatihan si Mr. Jericho Sarvanya sa pinakuling monitoring sa bitaw kung dalagan sa trapiko ang aton pagamalan sa palibot sa Surad sa Bacolod. Traffic situation, sir, sa panghapon, sir, sa Bacolod. Aksyon dyan daw matulutaway pang aton Aranita, Lacson, Hernais, no? Lakip ng Bangga City ay kay Miguel Obrada. Kagang Sibmore man silingan. So mamulumagaan pa man. Include ng Circumferential Road, Burgos, kag Biis Aquino, Lasal Avenue. Sir, traffic accident na lang, sir, na-record, sir. Traffic accident daw medyo damo sa mga minor injury lang. Mga pulo siguro, sir. Usually, ano yung sir? Motorcycle, pedestrian, motorcycle, private kag passenger jet. Minor injury lang man, may pedestrian kag private din. Sumama at si Mr. Jericho Sarvanya sa pinakuling monitoring sa bitaw kung dalaga ng tusang trapiko ito magawalan sa palibot sa Surad sa Bacolod karon gid lamang nga hapon. Kanami sa aton panyempo man ay aton nga panahon mga kaaksyon alon na sa inyong pagpanakayon karon nga hapon. Ini nga dalagan sa trapiko ang sa hapon bugos sila dulong sa inyo sa Zantron Plus Herbal Soap. Ang Zantron Plus Herbal Soap ini 100% natural, puro herbal, papatilo sa kutis kag safe na safe. Ginaganaga na paggulang sang inyong panit nagadula
laman ni sa milas mao ko na palit sa inyo guya. Nagapaguman sa madamo sang acne tunggod kag pila ka mapinalian sini. Paagi sa Zantone Plus Herbal Soap. Sobrang problema with confidence pa. Ganun panglat na magkaksyon bakal sa Zantone Plus Herbal Soap sa pinakalapit na butika sa inyo tagsa kabalugara. Rakta sa Bacolod, ang taglibot sa Bacolod, Aksyon John Diaz. Una sa Bacolod sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Sa Radyo. mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Kasalukon nga bang itabo sa kusina? Crime Against Banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita,
tayo na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Saan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Alas 5:35 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ari na ang pinakabag-o kag pinaka-epektibong herbal supplement. Evergreen Herbal Capsule, cleansing, nourishing, kag balancing. Musilingon nagabulig, limpyo, nagapabakod, kag nagabalanse sang mga sistema sa ato sa lawas. Ang epekto sang Evergreen Herbal Capsule, ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Basta sobragan ni ginahambal sang kalabanan nga lain sa lawas ang tao. Pero kung kulang, lain man, amo na nga ginabalanse sang Evergreen Herbal Supplement. Ang Evergreen Herbal Supplement, produkto sang Doc Hico Alternative and Health Food Center. Evergreen Herbal Capsule aprobado sang FDA kon Food and Drug Administration. Abakal sa mga butika malapit sa inyo sa nga lugar, magtumar adlaw-adlaw sang Evergreen Herbal Capsule. Ang inyo katimbang sa ikayong lawas. Mas maayo kon 2 ka oras antes ka magkaon bla mo. Amo nang pinaka-the best. Kapag tumar ninyo sang Evergreen Herbal Capsule. Una sa balita, una sa aksyon. Damo na maka-aksyon sang local government units, damo na sang grupo, damo sang dalagko nga mga establishmento, mga negosyante, nagpadala sila sang bulig nga ka-aksyon. Sa mga nabiktima sang paggalupok sang Bulkan Taal sa probinsya sang Batangas, para mo niyang gawi sang mga Filipino mo, binuligay. Ang hindi ko lang wailang ko naramian ng Filipino versus Filipino, naga-ilinaway, naga-pinatya na, hindi ginaimayo, naga-binuligay. Okay, gid. Pero may nano ka damo sang bulig nga nagainabot subong sa mga biktima sang Taal volcanic eruption. Kulang gyapon, no? Now, diri sa may syudad sa Bacolod, ang lokal nga panguluhan pagi sa kay Mayor Bing Leonardia nagapreparar man. Nagsabay naman sa provincial government, acting Governor Jeffrey Ferrer. Mayara sang panawagan sa mga Negrosanon, sa mga Negrense, nga kung pwede, mayara ka mo dira nga solo sobra-sobra, nga panapton, ang Kapitolyo Provincial makaksyon mas mayo ang balya kung cash o kung kwartabla, para nga hindi na mabulian sa transport pagbiyahe. Pero kung wagid man, mga panapton nga way naging suksok, pwede man. Pwede gapangita pa sila subong sa nga lugar nga pwede dira tipunan, i-stock ang mga igadulong nga bulig halin sa mga taga-Negros. Kung sa bahay naman sang kantidad nangin gawi na sang provincial government hambal ni Feder, karas na gani mayara sang kakabiktima sang trahedya kon kalamidad, ang Negros Oriental way gid nga pabaya, nagapadalagid sa masabi sang bulig. Pareho sa nagligad nga mga nagkalabiktima sang linog dito sa bayan sang Mindanao. Nagkapadala sang more or less mga 1 million pesos man kani nga kwarta mo ang ato sa provincial government. Tikon kwarta naman subong ipadala bulig financial abig ipadala sa mga biktima sang Taal volcano eruption hambal ni Ferrer Hulatonia nga makaabot balik diri sa Negros Occidental si Governor Eugenio Jose Bong Lacson halin sa bahin sa California, Estados Unidos. Pero laban-laban na padala sang bulig hindi lamang cash kundi bulig nga pagkaon, kagamitan, panapton, mga kinahanglanon bla sulod sa puloy-an.
Acting Governor Ferrer. Habang nila may connection sa mga iba nga volcanoes, for me, wala guro. But still, ano lang kita, aware lang kita, and then whatever happens, prepared lang kita. Activity sa aton nga kanlaon daw ay pagid. Wala man. There's no indication na mag-erupt siya. Kagabay pa, hindi lang. As practice, gabulig man ang province ng Negros Occidental maski sa diin. So gadabot na di gani sa may na-approve man kami ginatag na authority kay gobernador to extend financial assistance sa mga areas nga ano sang calamity sa Panay Mayara. I'm sure pag-abot sang gobernador mahatag man ta. Kung sino may subrada, whatever ang mabulig nila, clothes o kung financial, welcome gina kag ipadala ta dito. Kay daw nakita ko man si Mayor Bing nga pledge man nga mabulig man siya, whatever form. So kita man nga magpanawagan makita paagi sa inyo sa mga media ang acting vice governor nga panawagan kung may mga sulusubra nga bayo nga wala ginausar o kung in a form of financial ipaalin to lang diri makonekta kung di may bulutangan kita like for example sa nagiligan ni na previous nga ginapadala ko man ato mangita lang ta medyo kag so far importante ang inugatag nila ang pa-transport yapos na lang idulong diri kung ano okay man o mas mahapos kung may cash. Hindi pa ko ka-determine. Sinahulaton ta na lang siguro. Sa ano ta subong mga 4 days from now, maabot naman si Gobernador. And then, kabalo na siya. Una sa balita, una sa aksyon. Sa wara, bukas ang Kapitolyo Provincial sa pagbaton sang anuman nga bulig nga pwede mapadala. Sang ato sa mga ka-aksyon halin diri sa Negros Occidental. Ato sa nga lawas kikinahalan sa kinatuwag nga vitamin D3. Damo na ni sang mga nagistorya sa aton nga sang nagtumar sila sang vitamin D3 halin sa Life Extension Philippines. Nag-ayong ila sa nga lawas. Why ka mo sa dapat piliyon nga iban kung vitamin D3 ang hambalan, kundi ang Life Extension Vitamin D3 sang Life Extension Philippines. Nagligad nga January 15. Mayara sila sang diskwento damo sa mga naka-avail. Labi ng mga nagpadulong sa bahin sang klinika o kung talatapan nila ara sa GA Esteban Building, Lacson South, Bacolod City. Lunes, Tubtob, Sabado, may libre dira sila nga konsultasyon bagay sa mga medical doctors. Life Extension Vitamin D3. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Kadumdum kamong si Acting Governor Jeffrey Ferrer nagligad nga press conference namon. May ara sang hangkat sa mga otoridad sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA kag Philippine National Police. Angot din sige hapon sa digid tap na nga problema pagduging sa illegal nga droga diri sa Negros Occidental. Matapos nga may ara sang 2.5 milyones pesos nga suspected sa na recover sa bypass operation blato sa may banwa sa Bidalbagan. Yambal to ni Ferrer dapat pabakuron, papag-unon, pasangkaron pa ang kampanya. O galing kay hambal ni Provincial Director Romeo Baleros. May kabudlayan gid sila nga na-eksperyensyahan. Kay gapangita man sang iban nga taktika kung iban nga gimmick ang mga drugista. Nga katabo guro nga minano ka plano sa ato sa mga otoridad. Amo ba ng plano sa mga illegal drugs syndicate kung paano nila mapalusot ang illegal drugs, partikular ang shabu. Now, sa masami ang kabudlayan nga eksperyensyahan sa ato sa mga otoridad, ini mga baybayon damo lutsan mo. Hindi man 24 oras babantayan sa ato sa mga otoridad ang mga shoreline. Baybayon naton diri sa isla sa Negros, hambal ni Baleros damo-damo sang pwede nga lutsan. Tiyan mo nang isa sang problema nga na-eksperyensyahan nila. Nag-hire pa gamit sa pribadong baruto mo ang mga nagabiyahin sa illegal nga droga niyo. Si Acting Governor Jeffrey Ferrer may panawagan ng aksyon sa mga pareho man yang opisyal sa gobyerno kapanaog sa mga barangay kapitan, barangay official. Akon pwede bulig.
Kay hindi masarangan ni sa ato sa mga kapulisan bangon sa kulang sa puwersa. Si Presidente Rodrigo Duterte sa subongged nga tirion makaaksyon nagapabulong-pulong sa Philippine Air Force Change of Command Ceremony dito sa siyudad sang Pasay. Sa Pasay City magkaksyon si Presidente Rodrigo Duterte no mayong yum-yuhom yaho. Man kada speech subong ni Duterte bantayan mo. Abi pa mati anta aksyon na Nelmar kabahin lamang live sa Pasay City. Kas ng loob para well, that's life as the narratives have been given her, long sacrifice, work, toil and everything. Ako medyo nagkulang kaya hanggang dito lang ako. Marami na akong ganito po. Sa bakalan ito. Today we look back at the achievement of the Philippine Air Force or PAF under the leadership of Lieutenant General Rosano D. Brigues. I also congratulate General Brigues for a job well done in his outstanding tour of duty as the Commanding General of PAF and for his years of distinguished service. Now, as good as any other time, to tell you that from here, he will be heading an office, a critical one, I fired or corruption, binalitan ko, and is going to head the exploration division of the Philippine National Oil Company. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action reports afternoon. Si Lieutenant General Rosano Brigues among Philippine Air Force Chief. Ginbusulan niya si Major General Allen Parides. Kabahin lamang to sa live nga pamulong-pulong kini Presidente Rodrigo Duterte sa Surat ng Pasay sa sining change of command sa Philippine Air Force. 5:47, aber, buhin-buhinan tato sa nag-monitor sa live stream, Heaven, si Bing Calanza, Amy Seno, Tajona Ruiz Amar, good afternoon, Rowen Makairan, watching from Qatar, Naisel Morales Fabol, mayong hapon, Jack Balaan Berador, Brillantes Family, Lenny Agustin, Orix Ogon, Lola Consing Dorias, Porok Marang, Barangay Bandalagan, Sherilyn Oro Javier, Jose Mongcal Torilla, Christine Hinovea, Hinovea kag Makalipsay Family, especially sa ako sa nga bata Dayan, Jan, Vincent kag Galans, Trevor Hinovea, Ricardo Hison de la Gente, si J.R. Region, Goodbye Maxon Mar, Life with God is an endless hope. Life with shabu and drugs is a hopeless end. J.R. Region. Joris Aljon, mayong hapon ng sumar, watching from Kataringaban, balikan ta naman, Dugay, las 5:48. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo.
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon ra. Ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports, Afternoon Edition. Sa padayon nagasupoler sang diabetes, akon high blood man kamo, panyawan herbal capsule with the mangosteen pangitaon ninyo. Hindi mapauli si Iban ang milagros nga kapsula. Simple nga tawag sa aton mga kakson na mo inisa ang manunggal plus kung nagkapalang luya lawas ninyo sining sa basira panyawan herbal capsule with the mangosteen. Tilaway kay damo na sa mga nagpamatuod. Pwede mabakal sa RX Drugstore, Mims Pharmacy, Caro Pharmacy, kag sa iban nga butika sa inyo sa nga lugar. Kung masulpay naman na bagahamalan, yaraman ang panyawan liniment. Panyawan liniment, panyawan herbal capsule, tanan himo sang said marketing. Una sa balita, una sa aksyon. Luis Samaron, good PM. Monitor lang ko Hong Kong. Yes, dapat lang banatan sila pabaya eh. Matong mo daw kay na. Greyhawk Bacolod, good PM, Action Mar. Si Gemma Maricel Cruz. Ay Maricel Cruz sa Kuwait. Thank you. Si Kas at Efren Hinovaya, mayong hapon sa Badakasa. Classmate Resty Lanas si Hamunong. Ay belated happy birthday si Mugali Inday Resty. Si Alvin Rivera dira sa Banwasang Isabela, thank you. Pati si Joel Embid, Aksyonan Marga monitor sa aton. Si Joel Embid, GR Region Amugid Sira Grigid Kuda ya. Oh. Si Embid blind player na. Paros lang alam niya. Oh, thank you.
At Toto Adrian Bobe, thank you. Rowena Jopinis Bakino, si Charles C. Vertuoso. Problema, mati kami di sa inabaan, especially kay Tatay Berting. Kalamba, Joy, Gangi, mayong hapon, watching from Switzerland. Bustang Switzerland, ha? God bless, Kagala Carlota, salamat gida. Alex Toto Alex Toga, si Inday Hasmin Tan, busta na Hasmin, sa iban isang lugar. At tamyaw man gali taga Pait relocation sa Sura sa La Carlota, Philip Laurente, halindiri sa barangay Minoyan, Banwarasang Morsia. Balikantang patrol na tipon nga balita with Action John. Patrol Reports! Action John sa report, please come in. Sa Ari si Action John sa Piak. Action John, please come in. Asun na piraso ng isa ka 66 anyos nga ay matapos iniman nga mabungguan sa isa ka pribado nga salakyan sa area Action Mars sang Barangay Ipinyo sa particularmente sa area sa Senda Capa sa syudad naman sang Talisay. Ang biktima ging kilala kay Angelica Gaida sa 66 anyos, residente mismo sa amuman nga lugar. Aligasyon diri sa biktima na nakapanawag na siya sa motorsiklo, of course ay sabi sa motorsiklo may sidecar in Action Mar, nagtabok inigilayon sa dalan. Kag wala ni gira talong pangdan nga may nagapadulong mangali nga isa naman ka SUV o kung pribado nga salakyan kag siya ang nabungguan. Harap lang pagpanaog mo, harara ka dayon lagan man sa kung tabok sa dalan, disgas siya gina ang tunaan. Nakaangko din siya sa pilas sa to nga maing sang iya nga bugkon, may pilas man sa iya naman nga hita kag siya nga kamot kagkaroon pa dayon sa ginabulong sa area sang Corazon Locsin Montalibano Memorial Regional Hospital. Sa dugang pagig nga balita pilason man ang isa ka 13 anyos nga lalaki ini residente sa barangay Banagos sang Bacolod matapos sina sa Action Mar nga nabungguan man sang salakyan. Sunod rin sa aligasyon sa giloy sang biktima nga nagasakay sa bike ining iya naman nga bata, inalik na kuno nga naglusota ang isa naman ka pribado nga salakyan sa makurbadahan nga porsyon sang ilang nga lugar. Kag nabungguan naigo o kada sa gaid grabe ining ginasakyan nga bike sining 13 anyos nga lalaki. Pinasa wala nga butkon para balik gid actually ang angkon sining 13 anyos nga lalaki kag karon pa dayon ginabulong sa area sa Corazon Locsin Montalibano Memorial Regional Hospital. Action Markag Saton Markag Son mga aksyon balita na tipon sang patron sumunggid na mga hapon rakta sa patrol ng taglibot sa Bacolod. Action John Diaz so nasa bito na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Pamati ang namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita ang dala inspirasyon Aksyon Radyo
gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang pilihan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Patigayon subong sang press conference ang taga Feebox may kantaran sa labing ulihing sitwasyon sang bulkan na Taal. Hambal sang Feebox, pagi sila sa nga direktor nga si Renato Solidom Jr. Ang major eruption still possible. Bot silingon nga posible may magluntad liwat nga paglupok sa bulkan Taal. Kadelikado, no? Nagapangita kabalas ang antioxidant nga vitamin para sa mata rin na Mighty C Alkaline nga vitamin C na pamatud-ana ini sa mga scientifico nami magbulong sa mga balitian sa mata. Mighty C makabulig sa mga nagakorap-korap nga mata, kataraka kag glaucoma. Mas maayo kon parisan ninyo sang Santon Plus Herbal Capsule ang Mighty C. Puno sa anti-inflammatory compounds kag antioxidant properties. Ganapakopos niya mga nagahubag nga parte sa ato sa ring lawas. Sa subong oras makaksyon daw nami pangapi, no? Ang Pinoy hilig iya magkape sa aga sa hapon kun kaysa tubtob pagani magagabi mo, pero masami man nagareklamo sa pagsulab sang ila sulok-sulok. Ari nang sabat sila. Para sa mga coffee lovers, diyan na problema. Ari nang Santon Plus Coffee Mix ang kape nga himo sa Soya Santos kag Balonggay. Bay kape ka na healthy ka pa. Pwede ini mabakal online, pwede ka magkapadeliver sa inyo sa nga balay paagi sa www.kalusuganyan.ph o kung Kalusugan Facebook page. Una sa balita, una sa aksyon. Classmate Mary Ditson Serbo Zamora, thank you. Gabonitor sa live stream si Sir Zephard Gerhard Kailian. Nagamonitor man sa ato sa pagpangalagad. Ibang balita, way tabalabutan toto karon sa Action Farming Line with Action Brian Namorden, Lasay Media, tub-tub alas 9 ang gabi. Lapaw no kita 3 minutos. Standby na sa Action Balita Evening Edition with Action Dale Salazar. Nagasunod na dugadugay. Upon kay Action Elmar Madera with Action JM Baikin sa Technical Control. Ako naman, Action na Marlon Hedabaya, una sa balita, una sa Action sa Bacolod. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Action Radio! Action!